Soldado nga suspect sa strafing incident sa San Enrique kag subject sa search warrant sa Pasig City ginpaidalom na sa restrictive custody. Samtang 34 ka pulis nga kabahin sang operating team nga nag-raid sa mag-utod nga barrios gin-relieve sang IPPO. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginkumpirma sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga ginpaidalom na sa restrictive custody si Sergeant Jeffrey Barrios nga isa sa subject sang search warrant nga ginpatigayon sa barangay Agtabo, Pasig City sa Agosto 12 kag suspect man sa strafing incident sa San Enrique, Iloilo upod ang yautod nga si Neftali Barrios. Madumduman nga ginraid sang kapulisan ang balay sa mag-utod nga Barrios sa di na-recover ang nagkalain-laing nga armas, mga bala kag granada. Suno sa 3rd ID, nagapatigayon sila sang separadong investigasyon sa insidente nga kaulamiran sa ila soldado. So I was informed, ang CISCAP, they're conducting separate investigation, and our part sa 3rd Infantry Division, they're also conducting our separate investigation pertaining to the case. But still, we are waiting for the result ng investigation ng PNP as well as yung kaso ipasaka nila sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office for multiple murder regarding to incident nga sa Braulan sa San Enrique. Una na ginpahayag sang pamilya Barrios nga planted ang mga ebidensya nga nakuha kag ginaaligarman nila nga nadula ang 135,000 pesos nga kwarta. Apang nagapanindugan ang kapulisan nga lehitimo ang operasyon. Magluwas sa hepe sang Pasig City Police nga si Lieutenant Colonel Aaron Palomo, ginpaidaluman sa administrative relief ang mga kaupdanan sini nga nalakip sa pagserbe sang search warrant. Suno sa IPPO, 34 tanan kakatapos ang operating team ang temporaryo nga gin-assign sa provincial headquarters samtang nagapadayon ang investigasyon. Administrative relief, so meaning diri lang anay sila sa IPP headquarters, no? Pending sini kung ano ang maging next nga move sa aton sining higher headquarters, no? Especially may mga investigation nga ipatuman para nga maklear kung ano ang natabo dito. Gintinguan sa news team nga makuha ang bahin sa mga ginpang-relieve nga pulis apang wala pang mga ini makahatag sa ilang nga bahin. Upoy kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.